Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Las 5:55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinagkaipiktibo, wala na sang iban pa. Ang ining nga oras ginadulong sa inyo sang Tanduay Light, gaan ng may kasama. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. This time check is brought to you by ACS Manufacturing. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio. Hey! 56 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time, Agosto 1, 2020. Una ining adlaw sa ikawalo nga bulan sa nga tuig sang mga ilaga. August 1, 2020. Aman ang ginatawag nga bulan sa nga tigkiriwi. Sino mang nagakiriwi ang nawong dasbong? Ang ginatawag na Tiempo Muerto dere sa Negros Occidental, siragaling kalabanan nga mga ara sa kaumuhan, wa isang trabaho. Adlaw ini nga damo sang dapat nga balantayan. Kumalin sa dugang nga pagpalawig sang Modified GCQ nga implementation sa Negros Occidental kag sunod sa nga Bacolod. Hasta sa pagsugod sang dakpanay sang mga katapo sang gintukod nga task force disiplina, pati ang dakpanay sang mga nagamotorsiklo nga kun may angkas makaaksyon may divider gid sa tunga. Ang ginatawag nga barir pahanomdom ini nga dapat kita tanan magsunod gid sa ginasaad nga pagsulundan sang ato sa gobyerno, kay kun hindi pwede kasuhan kag mapriso. Una sa balita, una sa aksyon. Wala padara labot mga kaaksyon. Ang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno nga mahilig magpalusot kag magatiplang sa mga tawo. Ang pila ka mga opisyal naton sa gobyerno nga tuman ka abilidaran. Komo nakatungtong mga kaaksyon sa tulungtungan, ti simpres babawi. Ang tulungtungan, way man tulungtungan sa dalom. May pila ka mga opisyal kita sa gobyerno nga daw yan nalantaran na masunod. Wala ginapamatian ang bahin sa mga tao. Mga tao nga mo na nagbutang sila sa pwesto. Una sa balita, una sa aksyon. Ang inyo palatuntunan sa una nga hugada sa Agosto Action Reports Afternoon Edition. Mga balita nga dapat nalupang doon. Subong nga hapon ato na pagabalbalon. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Dari kita sabahin sang balita lokal, Task Force Disiplina o marang ka na. Pila ka mga pasaway nagkaradakpan may ara gidbla. Pila sa ila ang namultahan. Mao pagtupa sang orosan las 12:01 kainas ang kagahon. Tubtob subong. Mga isip-isip naton ti mga 17 ka oras na subong. Ang tangko gido kaya alas 5 na kita, 17 oras, nang inepektibo bala ang kampanya, sinong nga Bacolod nun, kag pangayaw ang nasampulan, nga wala nagasuksok sang face mask, kag nagatuman sa ginatawag nga social kag physical distancing. Daw namungol ng palamatinan sa mga tao sa buong Pilipinas, no? Sang sining tinaga balang face mask kag physical kag social distancing o galing kundi mo ni pag-mention kada adlaw
may mga tao naman nga malipaton. Sa balita, sa aksyon. Ano ba ginibas sa nga balita lokal? Mga plainom da. Plainom sa makahulubog. Kamay may tao man nga plainom sang juice, plainom soft drinks. Pero iniya sa mga tao nga plainom sang makahulubog. Ay, kurisong na naman ang nawong. Sa balita, sa aksyon. Bangod kon sa mga tinaga pa ni MacArthur. I shall return. Kung sa mga ambahano naman ni Gary V, babalik ka rin. Ay, nagbalik! Ang nagbalik, hindi tao, kundi bumalik ang liquor ban. Sa balita, sa aksyon. Amo ring pagdumili sa mga makulenyo nga mag-inom sa makahulubog sa pampubliko nga lugar. 24 oras kung mag-inom. Dapat sa sulod lang sang inyo sa nga balay. Pero ang pamangkot diri kung diin makabakal, bangod hindi man pwede makabaligya ang mga tiyanggi. Ang kakatabo subong, ang sinuman nga may stocks na nga daan sa puluyan, di pwede gid makalag-ok sa ila sini ginauyatan nga nagahulas. Pero kung wala na gid, antos anay, pwede man nga makatawag sa kilala nga pwede makasupply. Sa balita, sa aksyon. Samtang curfew sa Bacolod preparar, bangod temprano huna, umpisa alas 8 sang gabi. Sa mga naga-negosyo, alas 6 to alas 7 pa lang sang gabi amat-amat na himos. Agod hindi na malabutan. Bangod pwede gid nga sawayon, pwede dakpon, kag basi sa ulihi, pwede mamultahan. Sa balita, sa aksyon. Samtang ining kontrobersyal nga pagbutang sang barrier nga ginatuwag sa tunga sa motorsiklo dakpanay, nagsugod na sa mga adlaw. Ang pamangkot di may nadakpan na bala o kung base ang nagamaneho sa motorsiklo, tamaran na maghala kapalibog. Kag nagmaneho na lamang nga nagaisahanon, wala angkas, basta kompleto lang ang lisensya, naka-helmet, naka-face mask, kag kompletong paraphernalia sa motorsiklo Ayos na kag wala gid sang problemo. Pila ka adlaw balantayan, bangod kun maayo ang resulta sang sini nga ideya, ang nakapinsar sini pwede tagid plakpakan mo. Sa balita, sa aksyon. Pero kung nagpabudlay pagid ni sa mga nagamaneho kag nagaangkas, mayara gani nga na-aksidente na. Yambot ko na balaan to sang nakadumdum to nga tao, nagsuggest nga tao sa ning barrier ni. Dapat ni sugiran to sa nga may naksidente na ni sa motorsiklo. Parang konsensya say. Kalaban sa mga nagamotor ka mga opisyal sang gobyerno, pipila ka mga opisyal sa gobyerno, hindi gid pabor sang sining ni sa tibo ni. May naghahambal pa gani nga no sahi utok sa taong nakapinsar siniman. O kung base ang tao nga nagsuwestiyon sini, may utok man, taran-taran nga tao may utok May utok ganing batsoy. Sa balita, sa aksyon. Pero basing utok sini bala, malayo bla ang plastar sa sulod siya sini bagol. Kaya po ning damo gid nagpamarephe sa ning barrier ni sa motorsiklo. Pantayan tadi kabanti una sa mga adlaw nga implementasyon diri sa pungsod sang Pilipinas. Sa balita, sa aksyon. Samtang Provincial Highway Patrol nga grupo padayon ang pagpanakop sang mga motorsiklo nga riding in tandem nga wala sang barir. Amo ni sila ang gintast nga mangdakop mga ka-aksyon. Samtang sa Bacolod City Hall pagamit sang syudad sa 11 ka mga bulutuan ilang quarantine facilities nagapadayon sa piyak nga wala pa sang sabat nga ginhimo ang DepEd sa resolusyon nga ginpadala sang sangguniang panlungsod. Sa balita, sa aksyon. May ara man lalaki dakop sa buy-bust operation sang kapulisan sa barangay Handumanan. Minanong
kampanya sa ato sa mga otoridad mayara gyapon nga nagalusot nga illegal nga droga. Samtang lumpat kita sa bahin sa nga balita nasyonal, lakat sang tiyempo nagbulobagyo. Bulobagyohon subong tiyempo diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Ang langit nagaitom bangod sa galom. Ang rason bako bangod sa tropical depression nga ang ngalan niya nga si Dindo. Wala pa naman sang direct impact sa pungsod. Samtang nagahulag aminhan nakatundan sa Philippine Sea. Pero halin kay nasang udto tubtob sa mga kaaksyon. Nagdala na ini sang malaka-laka nga pagtupa sa ulan. Si Dindo daw luyag pa mga lugayawon sa Pilipinas. Bangod gusto pa sila nga magtiner. Nanamian sa Gross Pilipinas ay ang plano ni Dindo nga magababay pa siya kung magagwa sa Philippine Area of Responsibility sa Lunes. Hindi man lawag tinir ni Tuto Dindo. Sa Lunes pa sa aga kung pwede man sa hapon. Kasi kung malingaw blaka ba nanamian si Dindo diyaw. Hindi niya Dindo nga tao kundi Dindo di nga lain tiyempo. Nasa balita, nasa aksyon. Subong nagatipon pa sang puwersa, bangod blay plano pa sa nga magtigbaliw. Magpabaskog sa niya sa nga puwersa, ba o ga prepararas Dindo ba? Subong guro si Dindo na ga-workout niya kung masang mga tao pa para magkusog-kusog sa. May plano pa sa nga halin sa tropical depression, makadto siya sa ganatawag nga tropical storm. Daw hagdan na mo ang kategori sang bagyo bla. Di masaka sa isa kalintang. Magsaka isa kalintang o sa lingon, dugang ng pursaya. Kabay pa nga hindi mag-tropical storm, tubtob lamang tropical depression. Ining si Dindo, ay kung kaysa makaksyon lakat sa panahon naton, di ta mabalaan mo. Para sa mabalasang pinsar sa tao, bla, di mo na mabalaan. Nangin tropical storm kunos Dindo sa agasang Lunes. Halong hindi lamang sa COVID-19, kundi pati na sa lain subong nga panahon. Nasa balita, nasa aksyon. 5:07 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Tinguan tarang karon nga balo istorya si Provincial Disaster Management Program Division Head Zephyr Gerhard Kailian. Kay may pila mga kaaksyon ka mga lugar diri sa Negros Occidental, partikularmente sa banwasang Pontevedra nga ginbahagli no ka resulta ini mag-aksyon sang ulan nga ginbubo kahapon sang hapon tubtob kaina sang kaagahon. May pila ka mga lugar mga kaaksyon, pila ginikbilog diho nga ginadala temporaryo. May 5 ka barangay apektado dito sa banwasang Pontevedra. May mga pamilya kag individual sa apektado gindala sa evacuation center. Ipasaysay tani dugay-dugay sa kay Dr. Kailian sa ato sa nga pagpangalagad diri sa inyo sa nga palatuntunan Action Reports Afternoon Edition. Nasa balita, nasa aksyon. Damo-damo na sa mga nagkalamatay sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan, nagdangat na sa masobra 680,000. Isobra na ni tungas milyon ka mga tao. Kabay pa rin na lang, way na sa magdugang nga patay. Way man ni sala ang mga nagkalamatay ni Guro. Dapat ang mga magkalamatay magkasala bla. Ining way na rason lang mabuhi sa kalibutan haw. Yung mga tao lang hindi na mapuslan. Hindi mapuslan sa barayo yaman nga tao. Way na balaw-brahon bla. Yung panghalit na lang ang panghalit. Muna dapat magkalabatay. Alas 5:09 Action Radio Philippine Standard Time. Unahon ta hibalo ang sitwasyon sang syudad sang Bacolod sa ato sa nga patrol. Mayin kaupo nato na Action Alvin Guava. Action Alvin, yung hapon sa report please kabin. Yes, Action Marlon, ang sitwasyon karon sa syudad sang Bacolod base man sa paglibot sang patrol makabig taman matauhay no ang pila ka mga dalonon sa syudad sa Bacolod.
Sining Sabado nga adlaw sa pagkigaot man nato action Marlon sa bitaw control nga si Jericho Sorbanya ginakabig yaman nga green and yellow meaning possible ang mga dalanon sa siyudad sa Bacolod base ini sa haboy sang traffic enforcers sa bitaw control. Although may pila ka mga intersections especially ang dalan sang Burgos Circumferential Road pakadto bala sa may Loop West, sugod ka sa may Chinese Temple going Loop West East. Medyo gutok jutay apang makabig ta nga slow and moving vehicle. Pauli na ang pila ka mga salakyan going sa area sa Granada sa may south along dalan sa Araneta Highway sa area sa Sumag going south naman, no? Na bangod may pila ka o pipila ka mga salakyan nga pauli man sini nga hapon sa sur nga bahin sa Negros Occidental on 1050s o kung ginakabig bala nga mga bungguan ay isang salakyan, 5 ka mga salakyan ang the records ang control lunggay lunsay bungguan ay gid lamang sang mga salakyan pero wala sang injuries base ni sa pahayag ba ni Serbanya, no? Kay inaksyon na Marlon sa istorya man naton sa pila ka mga kuan bala action na Marlon, pila ka mga traffic enforcers man and istorya man naton nakitaan gid naton pila ka mga traffic enforcers karon nga hapon on the road fielded fielded na sa pila ka mga intersections sa siyudad sa Bacolod nga nagabantay, no, sa pila ka mga salakyan. And especially ining ginatawag bala action Marlon nga motorsiklo sa diin ginabantayan nila ang motorcycle riding tandem diin isa diri action Marlon nga ginabantayan sa mga traffic enforcers upod ang mga kapulisan nga sa diin suno sa iya ti ambasi man sa mando di Bitaw Alpa o kuni Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche nga of course dakpon ining mga nakabayular base ini sa nahauna nga adlaw sa implementasyon sa pag-usar na sa barriers sa bugos nga Pilipinas Action na MAR and sa diin suno siya diri pa lamang sa siyudad sa Bacolod may pipila na although ginpamangkot siya kanina kung pila na ang nagaladakpan base sa haboy bisag pila ka mga traffic enforcers kaga police suno siya mga dugay-dugay mga around 6 o'clock ila na sumahon kung pila ang nagaladakpan karon nga adlaw. Ari aksyon na Marlon ang pahayag ni Jericho Sorbanya bahin sa sitwasyon sa siyudad sang Bacolod. Bacolod so far sir do informan o kon okay gid ang lapit-lapit mga border ta. Medyo mabulubugat lang ro intersection dito sa circumferential to West East. And then Sumag po dingit man gutok. Pero passable na? Passable gid kayo sir, passable lang gid. Oo. So in general, peaceful gid ka tama sir sa karon. Okay sir. Oo, pero 1050 sir. Ito 5 sir, minor naman. Mga minor Pikilan lang wala gid man sang injury. Wala sa may injury. Okay man. Ito namar ang kabahin sa bahayag ni Sir Jericho Sorbanya ang traffic control no sa Bacolod Traffic Authority Office. Muling observation sa patrol with action ninyo bugina ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Ini nga bahin dala sa aton sa Kalwan
Salawanta ang pag-acknowledge sa monitor sa ato sa ding live stream si Downey D. Jose. Tunog Banwa, good afternoon. Araman si Toto Apong Alagos. Magmustak mo na. Okay lang ka ba na sa inyo sa ding jutihan? O, Toto Apong Alagos na wa. Si LM Muhar. Oh, LM Muhar, salamat. Alex Fuentes, mayong hapon sa Action Reports After Revolution. Action Marlon, happy weekend. Say mo, keep safe. Salamat, Reka Joy Campbell, good afternoon. Alex Fuentes, stay safe, hamal ni Alex. Romulo Hepti Lamag, tamiyaw ko lang Virgie Sarmento, La Castellana, happy listening. Riaglo Ornalde, MJ, araman si Jocelyn Kalamaan, Kenneth Valencia, monitor ko sa programa, salamat. Alex Fuentes, okay. Noel Zolueta, araman si Andrew Juanites, good afternoon sir, hindi na ta kainom, pwede gapon na, kadtubla di ka mainom ta. Si Andrew Juanites. Wow. Jordan Chavez, monitor kami di subong sa bago, sa imo sa nga program, salamat ta. Noel Zolueta, mayong hapon ng sumar, nag-monitor ako diri sa Mayariad. Jerome Sason, ka-radyoker Marlon, monitor ko di si mo sa nga program. Jerome Sason, basta makabati ko sa ginatawag nga radyoker, tunuban ko ng Iloilo, tunuban ko ng DYOK, Iloilo, no? Kay Sir Teddy Jr. sa una, no? Ang Janet Hango, rides again. Agahapon so ano to ya una to ya mga radyoker, mga grupo na sa una niya dito sa Iloilo. Salamat Jerome. Noel Zulueta, radyoker dari sa bahin sang Bacolod City ti si Marita Arlan Kasuyon, no? Sila na ni Roger Dinicolas, may babae pa di sa unang radyoker member man, nalipat na ko, no? Noel Zulueta, wala na inom sa gwa, ambal ni Noel. Rose Caniete Jose, watching from Purok San Benito, Sumag Barangay, Sumag Bacolod City. Jocelyn Arisivita Ulak, Belen Salaw, mayong hapon sa tanan-tanan nga tag-Palabatia. Inday Blaza, mayong hapon ka Action Marlon, host Joe Garcia. Baryeria Paltek private ganit damo-damo sa sulod okay lang na mo nang dapat tutukan man sa ato sining nga gobyerno ho. Joe Garcia, okay. Jerome Sason, monitor kami di sa Barangay 28 Gonzaga Extension. Taga Gonzaga Extension sa Barangay si Jerome ulit, Toto Jerome, okay. Lago di ba to Jerome sa station, okay. Edrica Ford sa OTTG Christine Taxi. Taran-taran nga mga miyembro sa OTTG, halong-halong gid sa pagbiyahe dara, keep safe always, no? Dabo to sa mga taxi drivers kana istorya, laban pigaw gid normal gid ba ni, no? Kaya may curfew, laka sa mga tao galagaw ti normal nga jiyotay ang mga pasahero. Maria Mahilom Tihok, good afternoon. Philip Alonsagay, may hapon. Bea Jonathan, Toto Bea Jonathan. Abi nyo si Toto Bea, lalaki ni siya. Toto Bea Jonathan. Allen Transporto, Toto Allen sa Masville, Barangay Kubay, monitorman, mga angels ko. AJ Joy, Len always monitorman. Si Tatay Moroy, Nanay Lette, Mama Idna, Lapar, always monitor. Salamat. Si Elizabeth Malakagamala, monitor. Salamat, God bless. No sound, hambal ni Bea Jonathan. Kisa may portion nga dapat giman i-mute, no? May portion sa, no? Pero subong ara naman, no sound ko do action, arat action, okay pataya. Kay naguro ginamin nila ni, no? Basta gani may tatak na nga naka-mute, no sound gina siya, no? Wayne Tabohara Maranyon, Sumar asla ko confirm na sugod karon masugod curfew 8 PM to 4 PM. Agi pa ni sa ano, sa sangguni ang panlungsod, no? Laban-laban na malang ni formalidad na lang inulat ni proseso dapat maagi sa sangguni ang panlungsod, no? Gracia Perez Babor, ang balya wala kon audio, balik ta. Gracia Perez Babor, salamat. Mayong hapon, Axomar, Axla ko confirmed. Okay, aratin kayo. Jocelyn Arisivita Ulak, salamat. Celestial Mea, good afternoon from Iloilo City.
Amy Esmeralda Dolido, good afternoon. Aksya Marlon, patamyaw man sa tatay ko. Elias Dolido, Barangay Paloma, Valle Dolid. LV Bor Dumayo, Caparos. Watching from Tubuso Negros Occidental. Gracia Perez Babur. Okay, salamat. Taga Rojas Tangob. Okay, mayong hapon sir, taga Rojas Tangob. Okay, dara sa may Rojas. Rojas Tangob, na may kutkutanay da. Wow. May kutkutanay da nga gulpihanay, blaw. Lorna Cabales Loran, greet ko lang ang akong sa bata, belated happy birthday. Helen Huesna, Olive Prado Gargaritano, may mga po nagsumarlo, monitor lang ko ni Riyadh Kingdom of Saudi Arabia. No? Iban balikan taraman dugay-dugaya, kag angkot ko tanay dara sa ginmensyon no, sa area sa Porcrujas, oh. Baw, tubang ito sa amon to. 521. Ikaw na ginapamati ang namon sandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapa. Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Dari kita anay ho, madugay ka na ba lang nga nag-antos ang imo sa katol sa imo sa nga panit, problema mo ba lang pilas nga dugay mag-ayo? Aksyon hen ba si Fajer Hart Kailian, si Sir Kailian kay damo sang pamangkot diri sa lakat sang panahon bla, and then mayara sang ginpang evacuate resulta sang pagtupa sang ulan kagabi, damol gid bang ulan kagabi mo, di lamang diri sa Bacolod kundi sa pila ka mga lugar sa Negros Occidental. Partikular mga kaaksyon sa banwasang Pontevedra, flooding incident due to continuous of heavy rains. Sige-sige nga pagtupa sa ulan kung Bacolod ang paghahambalan, butang tabi 10 minutos lang, o butang talawig-lawig 15 minutos. Sige-siging pagtupa bundak sang ulan mga kaaksyon, ang gwa sang pila ka mga nadalman nga bahin sang dalan diri sa Bacolod ho, ang simento di nakitaon kung arak kaslayo kag magpicture ka magkakson magkuha ka sang laragway hindi mo lang bipag iupod ang mga buildings kilid sa dalan ang guwa sang picture mo sapa di gani suba. Una sa balita, una sa aksyon. Amo giba na kon kaisa kon ang isa ka lugar bala damo sang gina patigayon nga development, damo sang nagaulot-ulot lang ang mga buildings. Diway kon kaisa kundi plastado ang pag plastar antes sa patigayonon ng proyekto. Amo ning resulta ho, mabutang pader. Way sang alagyan ng tubig, ting tubig sala-sala bla, daw tabo man nga nagasala-sala. Kundi maagi ting guaya makaksyon ang agyan ya ini bakante tano bala bakante nga lagyan siyempre dalan una sa balita una sa aksyon pag-agis dalan mangita sang lulupyak da may buho may tamburong dara sa masulod ano pag sulod ya kay puno naman ang tamburong kundi mangita naman sa iban nga sululutsan
Unang syudad sa Bacolod. Pero wala man siguro nagpapabaya nga to sa opisyal ng gobyerno. Balikan ta maka-aksyon sa Banwa sang Pontevedra, may gin-report maka-aksyon, may record. Ang ato sa nga Provincial Disaster Management Program Division, nga may ara sang naapektuhan sang baha, no? I-check tanan no na ang kahimtangan sang saning mga naapektuhan sa Banwa sang Pontevedra. Dr. J.F.R.J. Harkaelian, Doc, good afternoon. Yes, good afternoon, Action Marlon. Kagmayong hapon sa tanganan ng tagpalamati sa ang Action Radio. Kamusta ka, Doc? Okay lang? Ano to, Action Marlon? Kamusta ka, Subong? Okay ka lang? Ari pa ko sa kwan, ari pa ko gyapon sa command center na ari pa gyapon di sa monitor pati gyapon sa aton nga mga LSIs nga mga results nila bala. Ari pa di sa command center. Oo. Doc, check ko lang mayara sang mga naapektuhan nga mga families sa sining gin-report nga baha sa Banwa sang Pontevedra bagod sang ulan nga kagabi, Doc. Yes, so Action Marlon, no. So ang Pontevedra naghatag sa aton sang report no nga may anom sila ka barangay nga naapektuhan. May ara sang 126 families affected kaga 473 individuals no. Actually nakatawag kita to sa Pontevedra kag sila ni nagbalik naman ni sa mga panimalay subong no. Nagtaas ng bitang tubig kagabi no ang nag-operate sila. Muna so tungod nga sa pagbaha tungod sang ining southwest monsoon nato nga gina-enhance sang mga weather system outside kaya inside the par sa aton nga Philippine Area of Responsibility. 5 ka barangay affected. Ano ni nga barangay, Doc? Kag makabig ni nga flood prone barangay sa Banwa? Yes, Action Marlon, no. Ang DSB no, ang aton nga San Isidro, San Juan, no, Ambaros, kag Roma. No, ano nga aton nga mga barangay nga daw na apektuhan. May ara man tang dito sa Binalbangan pero pa sila kahatag sa aton nga sa report no nga sa aton. Okay. Palayhon ko na lang, Doc, anong latest nga weather update sa saning tropical depression nga si Dindo? Ayhan, may ara kita sang posible ma-experiencehan pagiging pagtupa sa ulan diri sa probinsya? Yes, Action Marlon, no. Ang aton nga tropical depression nga si Dindo, gina-estimate sa aton nga sulo sa sa Pag-asa, no. Gina-estimate based on all available data of 610 kilometers isang Basco, Batanes nga may ara sa location no nga 20.9 degrees north, 127.8 degrees east. Kag may ara sa subong nga maximum wind, sustained wind nga 55 kilometers per hour near the center. Naga-madlus ini siya sang 70 kilometers per hour. Kag naga-move no northwestward at 15 kilometers no sa ini nga direksyon no. So ang sa aton southwest monsoon ang nagaapekto sa kabilugan sa aton nga sa Pilipinas, sa country naton, and again gina-enhance ini sang mga bagyo no nga ara subong nga sa gwa kag sa sulod sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Ang Western Visayas upod na ang Negros Occidental kag ang Bacolod City, mag-agum sang occasional rains no nga ginakos sang aton southwest monsoon. Kag ang aton hangin moderate to strong winds coming from the southwest to the south no, and coastal waters will have moderate to rough seas no nga may ara sang 1.2 to 2.6 meters ang estimated height sa aton nga balod no. So amoy na ang kaundan sa aton nga weather update para sa sining adlaw no kaga sa sining mga inoras no. So padayon kita nga pag maga-monitor sang sining bagyo nga si Dindo pero sa iya forecast track no maano ini no magwa ini sa iya sa aton nga Philippine Area of Responsibility nga gina-estimate sa mga alas 2 August 3 or sa Monday.
ara na siya sa gwa sang Pilipinas, no. So suno sini diri sa iyang forecast track ni Dindo. Okay. Doc, ulayhon ko na lang anong latest dira sa inyong talatapan sa PIAMT? Yes, no. So ang latest nato, no, again, so may ara magkitagyapon nga mga OFWs nga gina expect na masulod, no. Okay. Sa kagabi naman pero wala pa sang detalye sang ilang flight, no. Ang aton LSI may mag-aabot nga LSI sa ini nga mga tinion nagla-deploy na kita sang aton nga mga personnel dito sa airport para ma-coordinate sa mga DRM officers sa mga LGUs ang ilang mga LSI dito sa airport. So amo na, no, ang actual count wala ta pa makuha, no, kung pila ka bilog ang LSI nato nga managsulod sa subong nga tinion, no, pero wala pa kita detalye, no. Ang amuman sa aton nga OFWs. So sige atong gyapon operation as of now. Okay. Kagkaron sa kagahon guro or sa kagabihon maabot naman ning mga OFW naton. Okay. Clarify ko lang bala kay ini mga COVID positive, gina-separate ini sila dala sa Provincial Healing Center sa Banwa sang Ibi Magalona. Amo lagi na sa doc ang lugar dara, why na sang iban? Actually, action man, daw napuno na gid ang aton Ibi Magalona. Ganda. Suno sa advice ang aton nga provincial administrator, no. Mag-open kita sa aton nga silay facility, no, quarantine facility para naman sa mga positive kay daw nagdamo na gid ang aton nga COVID positive. Amo na nga subong daw ma-request ang aton nga governor, no, sa dito sa region tag sa national nga base makapangayo na makita dito sa moratorium, pero ang nangakuan nga announcement, no, ihatag na kunara na, no, kung sa aton nga mga pumuluyo nga siyempre influx na naman ang aton nga mga LSI. Okay. And nagasaka na naman ang aton positive cases. At least tanay, no, makapulupaway tanay sang sang pagpasulod para sigurado naton nga makontrol naton kag makontain ang ining virus ng COVID. Okay, ang Mambukal Sir Gifford still ginagamit naton bilang quarantine facility? Yes, ginagamit siya nga quarantine facility, no. Especially ang aton nga mga poor, no, like ang aton PNP, ang aton nga mga provincial employees once nga may ara kita sa mga dito nga mga no, nga mga dapat i-quarantine, napadala naton sa Mambukal, no. So sa subong, no, wala pa ko kakuha sa number, wala pa ko information sa number sa Mambukal, but kami ara kita subong dito nga mga ginapang quarantine man. Okay. Sir Gifford Gerhard Kaelian, sir, salamat sa tiyempo ginhatag sa Action Radio Bacolod kag keep safe sila kamo dara. Salamat gid, sir. Yes, Action Marlon kag sa ngalan sa atong Governor Bong Lacson, no, nagahatag lang kita nga dapat subong magpreparar, no, magpangamuyo kita magpreparar, magpangamuyo nga maging safe kita sa COVID kag as well as sa subong pag-enhance ang aton nga South West Monsoon habagat, no. And magprepara gid ang tagsa-tagsa ang individual kag ang pamilya, subong man ang aton komunidad sa mga pagbaha-baha, no, and then maging proactive kita sa pagpreparar. So madamo gid nga salamat kag mayong hapon sa tanan tagpalamati sang Action Radio. Salamat, sir. Good afternoon. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang pamuno sang Provincial Disaster Management Program Division, Dr. Gifford Gerhard Kaelian, ngara sa gihapon bisan na Sabado subong. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapangayo sa pasaylo nga nadula kami sa kanginan bangod sa power interruption. Madamo gid nga salamat sa inyo paghangop. Aksyon Radio.
Lakip man sa nagapangayo sang paghangop among Sineco. Kahit sa ilan halin mo. Una dapat Sineco, ikaduwa lang ang Action Radio. Sakto man, di ba? Napatian mga ka-aksyon na Dr. Zephyr Kailian ang pamuno sa Provincial Disaster Management Program Division nga sa nasiling tarabisan Sabado ang mga opisyal natos gobyerno, emplyados gobyerno supposed to be kuntani. Paway nimo sa ilang siling balay prote subong COVID-19 pandemic. Dapat gid nga magtutok kumahimo pa lang 24 oras. Ay may manog abot naman ko dugang pagkan mga OFWs kag LSIs. Puno-puno na gid ang Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi, Magaluna. Ina tanan mga COVID positive ina. Hoy, ari na ang pinakabag-o kag Okay, ari naman kita, balik kita sa pag-acknowledge naman sa nagamonitor sa ato sa live stream. Parang at least mamatamot tari ang nagadamo ng mga supporters sa Action Radio Bacolod. Laban na sa Action Reports After the Edition. Kay Lorna Cabales Ilioran, nabasa ko rin na Helen West na, good afternoon. Si Olive Prado Gargaritano, mayong hapon lang da Aksumara, record sa may KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Bea Jonathan, thank you, salamat. Christian Roa, araba si Jorith Calves Pamposa, Melchor Baroca Rombines, Fred Say, Jade Narciso, okay, toto kwanda, Narciso. Araman si Inday Jerry Lalaine Abitong, no? Gracia Perez Babor, hambal ni Cobrasang Ruwas kapamati kami subong sa imo program, hambal ni Gracia Perez Babor. Sa tanan-tanan nga mga taga Purok Ruwas da, mustak mo da, no? Araman si Toto P, no? Si ikaw lang dara sa Barangay Tangob. Lani Tolentino, Sumarlon. Si Arlen Niegos Tavera, Robbie Rosme, Victoria Santa Ana, mayong hapan ng sumar, maleuntam, yaw ko lang. Roldan Laguda kaga Joel Cristales, nga gamonitor man sa programo, God bless. Jocelyn Libuon Dispo, good afternoon. Jody Dalisay, Pranesa, Sir Marlon, pa-shout out ang amo sa ring frontliner dari sa Purok Seaside. Labanigid sa amon sa ring Purok President, kag sa amon sa ring mapisan ng kagawad, sa Purok si Rogelio Dalisay. God bless. So, tanan-tanan nga mga Purok sa taga Purok Seaside, kabay pa nga mag-alalayo ito nag-positive da, ano? Kay kabudlay, kung may lockdown nga ginapatuman. Ronel Peralta. Sila nga, Rafael Caceres, Axomar, thank you. Jose Bogcaltorilla, salamat sa pag-approve. Eliv Aznal, mayong hapon, Sir Marlon. Salamat, Gid 540. Ito, let's go.
namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalam na. Aksyon. May ara sang COVID positive new confirmed cases ngang address Bacolod pila 72 First ining nga pagpagwa sang result nga pinakadamo sa Bacolod City mo, makin mo 72 ho. Gincheck ko diri makaaksyon ang COVID-19 Regional Case Bulletin number 127. Ang kalabanan makaaksyon returning overseas Filipinos. May nakita ko diri nga domestic bot silingon hindi LSI, hindi man returning overseas Filipino, may duak bilog diho. 53 anyos lalaki kag 31 anyos lalaki. Ara sila sa facility quarantine. Di sinobing hindi magkangawas ni man, no? Nagdugang 72 siya kanabo-dabo. 544 may rason gid man nga hugtan ta makakson ang aton sila gina-implementar nga mga pagsulundan sa idalom sa gihapon sang modified general community quarantine. Kabay pa nga mga ka-aksyon nga di ni makapadugang sa ginapatuman nga lockdown diri sa Bacolod City. Kaya kung lockdown gani malungo ginang tawo daw. Bisan may obra ka hindi ka pwede makagwa kay lockdown lugar mo. Ulata nga mag-alalayo ang nag-positive nga nag-star dira sa inyo sa nga lugar. Bisan pa nga kapasalig mga ka-aksyon ang ato sa gobyerno nga silang masupply sa pagkaon kag ilimnon. Protektadong hulag kag apektado ba ng trabaho sa tao. Amo nang ato sining halungan gid.
Sa subong nga panyempo dapat stay healthy, live better, no? Pagi sa Life Extension Philippines products. Labi ng Life Extension Vitamin D3. Man nakahibalo bala kamo nga ang pag-maintain sa healthy levels sang vitamin D nagabulig ini papag-on sang ato sa immune system. Vitamin D3 nagabulig para mapahilayo sa risgo nga matapikan sa balatian. Ilabi na ining makamamatay nga cancer. Likom sa ibalotay, check na balang record bla kay ang cancer maka-action, isa sa pamalatian sa bugo sa kalibutan nga makamamatay sila na asang TB, tuberculosis bla. Kung basihan mo ang record maka-action, mas damo ba kapatay da sa sila nga balatian kumpara sa ding COVID-19 no? Galing kay pinasahay kay special nga COVID-19 nasahi sang kagaw ni. Importante ni nga mayara kita sang Life Extension Vitamin D3. Walion kay pagtumara sang Life Extension Vitamin D3 ha. Ang ila sa ring nga klinika kon opisina mayara nga libre nga konsultasyon Lunes to Biyernes sa GM Aksyon! Monohon ko lang makadali no? No, ang proyekto ang ginapatukod sa gobyerno. Antes na balikan nga ito sa nga patrol kundi may mga proyekto nato sa gobyerno nga ginapatukod subong para sa kayuhan sa mga tao. Kaya siyempre mo nang hambal nila mo para sa kayuhan sa mga tao. Maayong pangabuhi sa tao, maayo ang ginagawi sa tao, kag maayong panglawason sa health na sa ginatuwag. Okay, ginamag-aksyon kung pamangkuton mo ang mga tao na responsod sa Pilipinas. Dapat giban tumanon kag obligasyon sa ato sa mga opisyal sa gobyerno nga sa nasiling tara ang mga tao muna nagbutang sila sa pwesto na. Pero kung ang isaga na ikaproyekto maka-aksyon nga waay naluyagan kag hindi pabor ang mga tao, kinanglan ba lang nga idos-dos nga kaulingon yung para madayon ng proyekto na? Wagad problema kung ang proyekto hindi makapekto sa tao Pero kung bali wala ganing tingog sa mga tao sa nasiling tarang amo nagbutang sa pistoda kag iduso gid ninyong gusto nyo wala na kulo konsulta ang gwa sila daw pataka na langaw. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginambal sa kalabanan lang nga nag-una pa yung karusa sa Karabaw. Dapat mauna ginang Karabaw sa karusa. Tingwa ya maka-aksyon na nakibot tala mga tao nga tumukod ng proyekto niyo. Una sa balita, una sa aksyon. Mono pala na tiyempoan tali na son ngadlaw. Kay gatipon pa ta, katipon sang puwersa tao tropical depression din dumamblaw. Una sa balita, una sa aksyon. 5:40 na Aksyon Radio Philippines Standard Time. Balikan tang patrol, detalye sang natipon nga balita with Aksyon. Alvin Guava. Aksyon Alvin sa report, please kabin. Aksyon na Marlon, nagdangatanan sa 17 ka mga iring motorcycle drivers ang nagkaladakpan karon nga adlaw sang mga katapo sang highway patrol group. Umpisa nga ginpatuman gid sini nga adlaw ang pagpandakop sa mga motorcycle riding tandem nga wala sang barriers. Sunod rin kay Highway Patrol Group sa Negros Occidental nga si Police Captain Robelito Mariano umpisa sang ginumpisahan sang ila sining nga hanay nga dakpon ining mga iring drivers base man sa mando no sang Highway Patrol Group sa National Headquarters. Nalakip na diri ang mando man nagikan sa National IATF in relation sa memorandum o gikan sa LTO kag RA Republic Act 11332 o kun health protocol on COVID-19. Gingklaro man diri ni Mariano nga mag-asawa ang pwede na mag-asawa gid lamang kag mag-live-in partner nga ang pwede makasakay sa motorsiklo provided nga may bit-bit sila nga mga dokumento bangod suno sa pagsulundan sang NIA o National IATF. Suno sa iya nga
ginabawal gid no ang pagpangkas sa motorsiklo ining magbarkada ining mga ukon miyembro sang pamilya bata mo o kun imo paryente inabawal inaaksyon na Marlon. That is why suno sa iya sa karon 17 kay nang ang ila sining area nga mag after sang Bacolod kay nakita nila nga ang mga katapo sang bitaw ang mga kapulisan sa idaloman sa Bacolod City Police Office ang nagapatigayon man sa pangpangandakop sa mga iring drivers nga nagaangkas man sang motorsiklo. So ari ang pahayag ni Police Captain Robilito Mariano. Reckless driving po in relation po doon sa memorandum galing sa LTO at RA 11332 po sa health protocol po natin sa COVID-19. Yung barriers, papatupad na po ba ito ngayong araw? Yes sir, yes sir. Actually sir, nakareceive tayo ng memo niyan sir galing sa higher headquarters natin. So today po yung implementation natin, hindi naman po nagbabago yung instruction ng IATF na ituloy yan. So tutuloy po natin. Kami po sa Highway Patrol as law enforcing agency, kami po is nagpapatupad lang po ng batas. So hindi po kami yung gumagawa ng batas, kami lang po yung nagpapatupad. Kung ano po yung gawing batas sa ating mga lawmakers, yun po yung nagpapatupad natin sir. Sir, yung requirements po ng barriers, ano po ba? Kahit simpleng plastic lang po, ano po ba yun? Hindi sir, meron po tayong mga in-approve ng IATF na barriers like yung sa Bohol po. Yung prototype nila sa Bohol na in-approve ng IATF na present ni Governor Yap. At yung sa Angkas po sa Manila, yung ganun po yung in-approve ng IATF yung sa likod ng rider. Ang pahayag ni Police Captain Mariano. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Problema sa tay, hindi mayong sa live stream, balikan ta, Arlen Niagos Tavera, Ruby Rosme, Victoria Santa Ana, mayong hapon nagsumar, Tamyaw Coroldan Laguda kag Joel Cristales kag monitor sa program mo, God bless. Jocelyn Libo on Dispoho, Jody, okay, Jody Dalisay Prensa, okay, dari kita sa dalam gawa, no? Eleb Aznal, Nay Sakra Salinak, Ayan Canillas TV Ambalya. Okay. Si Sir Rafael, Rafael Casiresa. Tamiyaw kulang mga supporter mo gahulat gid tamyawon. Sunny Vergara, Charity Isidto Vergara, Jinx kag Brian Vergara, Ace kag Tesoy Luzada, Jureth Tebar, kag Sylvia Villarde, all of Escalante, gamanitor gid Subong. Estrella JP Lama, mayong hapon sir, sa diin, kung na mabakalang imo sa ding ginabaligya. Amo to kaya na-mention ta, life extension dara sa may, sa mga butika, kag mas mayo kon parapiho, sa ila sa ding klinika, ari dari sa may GA Esteban Building, dari sa may Lacson, Burgos Lacson, kwan kada, kadto kada, corner na siya, pa south ikaw, pagpa-south mo, sa left side na siya. Lapit lang sa Burgos, Lacson. Left side, mga kaakson, Sandalan, Lacson. GS Taban Building, may makita ka nga life extension. Na aran na ay la klinika. Okay? Estrella, JP Lama. Salamat. Lynn Kawaling, good afternoon, Estrella. O mayong hapon, gautod-utod imo signal, sir. Salamat, ha. Joel Aligato Jimenea, watching from Cityville, Estefania, stay safe. Nalds Parcon Legarde, watching monitor lang from Mandawi, Cebu. Rama si Heaven, Rosemary Alayon from Barangay Bata. Heaven.
mayong hapon patamyaw. Araman si Hansel, mayong hapon Aksyon Marlon, mga round trip man panakpon kay waay ga sunod sa 50% seating capacity. Kung may ara sang ineng plastic na, hindi man sila makasupa-sobrada, no? Kung ang capacity is 20, dapat 10-10, 5 sa piyak, 5 man sa piyak, no? Hindi man na sila pwede makapasobra, kaya hindi man sila pwede makasakay sa inang sa plastic da langat tagduwa kadang tag-isa lang na. Okay, salamat Hansel. Dandan tamyaw ko lang family si Yoting. Okay, Embong Diocampo. Si Eric Rojo, Asyado may hapon sa Marlon watching from Quezon City, Manila. At Teresita Gomape watching from Silay. Rafael Caceres, Action Margaret Kuman mga pariente ko sa Barangay 7, Victoria City. Si Primo kag Kagawad Helen Lamayo. Marlene Lanazan and family. Rosemary Alayon, Patamyaw Alayon family, God bless from Bata. Estrella, JP Lama, salamat kay sir. Salamat kay Enday Estrella. Thank you, 557. Pamatian namon ginasandigan Tinog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radyo salamat kisa pagserbisyo. Saway pa ka monitor kabati sang ulihi nga datos gin pagwa subong sang DOH makaksyon COVID positive dari sa Negros Occidental ka Bacolod. Sa Bacolod sa rasiling tana 72, sa Negros Occidental 17. Sus. Grabe. Ang dugang nga update sa mag-aksyon tutok sa Action Firing Line alas 7 tub dumalas sa 9 with Action Brian Morden. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Jan Diaz. Ako naman Action Marlon Herbaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,